Mapuso, pila naman ka mga buluthuan sa Western Visayas, nalakip sa listahan sa NPA ang inapatihan may recruitment sa mga rebelde. Si John Sala, nakatuto. Nagapadayon sa gihapon ng malapnagon ng recruitment sa rebelde nga grupo sa pila ka mga buluthuan sa Western Visayas. Inikon basehan na ginpagwa ang listahan sa PNP sa ginpatigayon nga Senate Inquiry sa Committee on Public Order and Dangerous Drugs nga ginpangunahan ni Senator Ronald De La Rosa. Nalakip sa listahan ng West Visayas State University Kalinog Campus, Kagputian National High School sa Kwantero Capiz, subong man ang Capiz State University Dumaraw Campus. Apang pagklaro sa Police Regional Office 6, ang listahan ang naghalin pa sa monitoring sa kapulisan sumugod sa 2014 at Tubtub Subong. Ang ining report, i-appreciate na lang natin siguro nga para manginano kita, maging aware kita and magkaroon kita ng collective effort as parents nga nagapamahala sa mga school na nataon nato, no, ang mga kabataan naton. Sunod naman sa Philippine Army, padayon pa nila nga gina-validate ang nasambit nga lista. Apang ang recruitment sa mga buluthuan ang madugay na kuno nga buluhaton sang rebelde nga grupo. Actually, nag-coordinate na kami with our counterparts sa PNP para ma-check namin yung data. Apang pagklaro ni Garsuta, apisara nga mayara pa sang recruitment, hindi na ini pareho ka-agresibo sang una. Wala na rin kaya sila masyadong mga influence, no? Kaya naapektuhan din talaga yung effort nila sa recruitment. Ginting ko ang news team ang malabot ang administrasyon sa West Visayas State University kag Capiz State University apang wala pa sang may naghatag sang opisyal nga pahayag. Ginatinguan man sa news team ang malabot ang Putian National High School sa Kwartero Capiz. John Sala, 1 Western Visayas.